Lunes, subong nga adlaw, unang nga Lunes sa bulan say, amo na nila feeling, bulan sang tigkiriwi, tita we, di ba? Katiuton, kung ang aton pa mga katigulangan, but anyway, wala gid kita mahimo tungod ng galakat ang inadlaw, nagalipas ang petsa, madakig lang ang inadlaw pag sinimana, dugay-dugay da nga bulan. Petsa dos, sa karon sa bulan sa Agosto tuig 2021, Lunes na Lunes, kinanglan sa taon naton ang Lunes nga may kalipay kag puno man sa pagpasalamat pagbugtaw sa aga, di ba? Kinanglan ang pagpasalamat ara gid sa aton para sa aton man kabuhi adlaw-an. Sa tanan nga blessings na ginahatag sa aton. Sa tanan nga mapagsilaw ginata. Hindi ba nga senior citizen, imo tawo pa matapos, hindi ka atan nga senior citizen gid nga aton nga mga palangga kag maukod man nga mga terpalamati, no? Wala anyway sa kutob man sa aton malabutan karon nga hapon sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Sa relax lang kamo dira, samtang nag-off the night kita sa inyo mga radyo, 684 kHz. Kag sa mga nag-Facebook Live man, ada man kita sa Facebook, Action Radio Bacolod 684, di ba? My live, click off na kita ni Tito Will matubtub dak knowledge sa sininga hapon. Kag ada man, pwede kita maka-off na sa YouTube, siyempre, search lang, Action Radio Bacolod, This Is My Life. Na-off na kita da. Kag sa gihapon suliton man ni Tito Wilma sa amon sa ni website ang mga natipo namon nga mga balita sa News Center. Ara man dira, pwede ninyo ina dira mabisitahan as always. Kag mabasahan ninyo mga dalag ko nga mga balita adlaw-adlaw diri sa Dakbanuasan, Bacolod, Province sa Negros Occidental, Region, kag Usman nga pungsod Pilipinas. Kag dalag ko nga mga balita sa luwas. Ang website, syempre, www.actionradiobacolod.com.ph. Kag may ara man da radio, pwede nyo na click. Pag maklik nyo na off the night ng Japon. Sa subong nga Lunes, syempre, ang aton na pagpangamusta sa inyo, sigurado si Tita Wilma nga, naga-relax ka mo dira, naga-sulusandig, nagahilay-hilay, ang iba nagahulisiga, ang iban nagapanumdum kung ano ang saluhan karon magtatapos Tita We, kung anong pala mahawon, at tanok lang kamunda kung may saging or kamuti, dira, yung iban na init-init na pandisyosa, da kung may malapit man nga bakery, of dan sang mainit-init, di ba? Sige, relax lang ka mo dira. Pero pinaglan sige hapon ang paghalong. Puwertigid yung paghalong subong. Kay kung lang taon lang na ito ng mga balita, daw ang mga nervyoso daw hindi man magwa. Pero kinaglan proteksyonan. Ang hayabi lang din, proteksyonan ang aton kaugalingon. Isa kada ko nga bulig para sa aton ang ano? Ang pagsuksok, paggamit din sang face mask kung magwa sa inyo puluyan, kag face shield kung may kaladtuan ka mo, kag ma-expose ka mo sa damo nga tao, di ba? Kag i-observe gid ang social distancing. Kinahanglan gid. Kag ang alcohol, dahil kita ko na kalaban sa mga lalaki, wala siya may nabitbit, pero yung ilabulsa, may gamay nga bukol, ay nagduko na hulog, alcohol, da makayukom ka man bala, no? Buting ganon, sila mismo, nagahimo man aksyon para sa ila kaugalingon. Kung tagsa-tagsa sa ato, nagahimo, sinadukan namin lang, no? Kag kung pwede lang makahugas kita kamot na ito, mas nami pag, di ba? Kung magpauli, mas nami din nga diretso sa banyo. Kag magpaligo. Para sa safety sang tanan ila binigid sang mga palangga naton na pamilya. Ha? Okay, akati, kita diri sa Dakbanuasan, Bacolod, ari kita sa idalom sang General Community Quarantine with HR na, diba, heightened restrictions, pati natong probinsya, masubo-subo man sa mga kauturan naton dira sa piyak ng isla, sa isla sang Panay, TP6 yung amo na kinanglan na ginapaghalong naton. Kag tama ka istrikto gid kung kamo ang magbiyahe. Magtabok pakadto sa isla sang Panay, halin sa Panay pakadto man diri sa aton sa Negros. Sino ang nagapatigayon sina mga frontliners naton ang aton gid nga mga local government units, mga aton mga official, kay silang gid ang nagapaninguha nga para maproteksyonan man kita nga ultimo nga mga pumuluyo sa ila na sakupan. Okay. So, kinahanglan og yunan taman.
nalipay man kita nga mabatian diri sa Dekmanosang Bacolod nagdugang vaccination center. So last week nabatian naton ang iban nga kadto pa dito sa may city mo sa Golden Field. Si isa may Mandalaga nag-open naman, no? Nag-open naman para damo kamo kadtuan, no? Sa nagkalain-lain nga mo sa diri sa siyudad sa Bacolod magluwas pagid sa tag sa kabarangay nga ongoing man ang mga pagpabakuna. Hindi na ta magkahadlok, dulaan na lang ina, tinguha na lang kita kay bisan paano makahatag dugang proteksyon sa aton. Okay? Yes, kayo kung mabati ta nga katabo dito sa sa NCR, di ba? Sa Metro Manila. Gin na to, tama na to ka-istikto, tama na kahugot ang ila sini mga border, no? Tagin pahugot na dito, tugin patigayon na ditong border control para sa mga points of entry para matagam kay kung ang aton man mga ang aton man nga mga ahensya sa nga ikaayong lawas kag ang aton man gobyerno nagakaalarma, nagakabalaka, nagakatublag sa dalaga na sa karon sang kaso sining COVID-19 nga ginapangatubang naton. Ang isa na niya sa variant nga Delta amo ginhalungan sa karon. Si estudyante na karon kag syempre man ang aton mga tagman nga informasyon sa inyo so sini nga hapon ay nadumduman yung ang ido nga si Chichi. Ano naman ang imo tawi ya. Ang ido nga si Chichi nga frontliner na patay na sinuna siya sa diina nga lugar tawi man. So i-share ko man karon sa inyo. Kag ang aton man basahon nga mensahe sa aton na Facebook account, sa aton Messenger, alin sa isa man ka Iloy, nag-share siya sang experience sang ila pamilya sa sining ginapangatubang naton subong nga pandemic. Pamatian nato na karon. And of course, ang aton nagtag sa horoscope, pero antes man, sa aton sini malinaw sa inyo karon nga hapon, ara lang kamo dira, of the night kita, okay lang. So relax lang kamo dira. Ang aton panahon do kanami man, although nga bugos nga pungtod apektado sa gihapon ni habagat, kag naga-experience kita sa magalumon man nga kalangitan, pagulugalom, tugtog magalumon, pagwas-was ulan kadali, hingalit, huyop, liwat naman, no? Pero wala nagakalingkang ang kainit ni Haring Adlaw, ara sa gihapon, amo nang hambal sang pag-asa dito sa may Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, sa may Cagayan Valley, Zambales, kag Bataan, amo-amo man, galumon nga kalangitan, nga may lapta-lapta man nga mga pag-ulan, may mga panaguom man. Sa gihapon ginapahalong man sila sa mga posibleng man pagbabaha, kami ara jutay nga pagbubo sang ulan baha. No? Iban nga bahin sa nga aton sinipungsod magalumon nga kalangitan, di ba? Pagulugalom tugtog magalumon nga kalangitan ni ara man mga tugtak-tugtap man nga pagtupa sang ulan. Kag syempre diri sa aton sa Western Visayas, ara na dira upod ang aton probinsya sang Negros Occidental kag ang aton diri Dakbanuas ang Bacolod. Amo man ina aton na batyagan kag na experiensyahan kung kita magtangla sa aton kalangitan magaluumon. May mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag maka-experience man sa pagpanagog sa pila ka bahin. Tuga iya ni southwest monsoon o kung ihabagat. Ting hangin tawe, mabastog ang dapyas ang hangin. Ang direksyon sa hangin alin sa nabagat na nakatundan sa bugos ng isla sang Negros na iya. Kag sa monitoring naman sang aton sa Weather Bureau, ang tropical depression ara subong nahamtang 2,195 kilometro sidlangan nga bahin, no? Sidlangan, aminhan na sidlangan sang extreme northern Luzon. Kag ang iya sini puwersa sang hangin 45 kilometro por ora, medyo mahinay-hinay, malapit man sa sentro. Kag may pagmadlos nga nagalabot naman tugtog 55 kilometro por ora. Kag si Haring Adlaw, si Haring Adlaw kaina nagbutlak alas 5:53. Alas 5:53 kag magatunod man siya karon alas 6:07, no? Mga alas 6:07 matunod na si Haring Adlaw. Kag ang paog karon pa sa hapon alas 5:58.
naghunas kay nakaagahon mo alas 5:56. Ang temperatura naman naton nga mabatyagan bilog nga adlaw sa Western Visayas halin sa 26 to 34 degrees Celsius. Pero sa Siningation, ang mabatyagan naton diri sa Bacolod mabulubugnaw at 28 degrees Celsius. No? Mabatyagan naton at 28 degrees Celsius sa norte nga bahin is 29 degrees Celsius. So ina-update naton sa aton man panahon karon nga adlaw. So katuan man naton ang aton sini dugang nga update na dito bala sa may NCR kay ni nagguwa naman nga balita nga may nagakatabo na nga community transmission sining Delta variant dito sa National Capital Region. Ina base naman sa data sang Okta Research. Tinghambal gani isang Okta fellow professor nga si Guido David. Siling niya naintindihan namon ang Department of Health kay silang official body. Gina-confirm nila ina paagi sa genome sequencing. Siling niya, si kamiya nga ari sa Okta Research, independent kamiya nga grupo. Kag kami sila nga nagabase sa statistics, nagabase sa mga sampling, na amo nang ila makita nga data, na amo nang ila makita, kag sila nila, amo nang nakita na sa ang dalagan sa Delta variant cases, nagasaka na suno kay Guido David, nagasaka na sa 25% nga anay 15% lang. Kag base man dira siya may posibilidad nga 300 sa bago nga kaso sa Delta variant nga magtuhaw kada adlaw sa NCR. Amo nang iya gin pabudsyag. No, sa niya kon 300 cases per day mahambal na may ara na community transmission. Ngiti para sa interes sang safety or kaluwasan sang pumuluyo, bisan wala pa confirmation nga community transmission, mas maayo nga i-assume na may community transmission para magdobli halong ang tanan. Dumit point man da. O galing kati ang point naman sa niya aton niya ahensya sa kayong lawas nagatugas ang kabalaka kag hadlok man sa pumuluyo. Pero ang punto naman niya sang Okta is bisan wala pa confirmation, mas maayong magdubli kita sa paghalong. Kaya sa latest data sang DOH sa last Wednesday, 216 cases na sang Delta variant mo ang ara sa pungsod. So, sa data ngayon na last Wednesday, 16 lang ang active, 8 ang napatay, ang naka-recover is 192. Amo na ang ila sini nga pagtanaw. Singhambal gaan amo nang record, sorry, no? Hambal pagid ni David nga ang Delta variant ining Delta variant na amo ang katapusan nga problema nga kinahanglan nalutsan or masulbar sang Pilipinas karon nga tuig. Nya kay kon mas madamo na ang nabakunahan kag malampuwasan naton ang Delta variant, ila man ginapaabot ang mas malipayon nga mga binulan nga mag-abot pagid na matapos sini na amo na ila point dera. Pero karon kay ngaton Department of Health naman nagpabutyag naman siling nila nagsaka na siling nila nagdamo-damo na nadugang-dugangan na ang numero sang mga numero ang kadamuon sang aton mga senior citizens nga nagpabakuna batok sa COVID-19. Pero bisan nagdamo-damo na suno sa ila sa gihapon manubo sang sa target sang ahensya. Singhambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa nakaligad nga 2 ka semana naka-record sang pagsaka sa mga nabakunahan pero wala pa malabot ang target. Until July 25, may 2.8 million sa mga senior citizen na nabakunahan. Kaya ang ilang fully vaccinated is 1.6 million. Sa 1.6 million fully vaccinated na yan. No? Samo sila sa 2.8 ng mga senior citizen. Kaya ang target sang aton sinigobyerno nga makabakuna sang almost
no? 9 million ka mga senior citizens. Isa aton da mga senior citizens kabudlay man kakalabanan sa mga senior citizens may mga ginabatsyag mo ti amo na gahambal nga medyo mabulubudlay man para sa ila na si inga hinay-hinay man sino. Okay, basta mayo kag pagsik basta may ara okay kag hindi ta magpili kung ano pa nga klase sa bakuna ang available ang ara lang para may proteksyon kita kay bisan paano makagwa kita. Okay, mga senior citizen o mga mga hubin-hubin nga mga ginikanan o inganyuhon na ninyo ang mga hindi magpabakuna. Okay, alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma nga ito na Dr. Alfred's product, na mga produkto sa Dr. Alfred's. Ilabi ng atong Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, na kaini nga mga produkto sa Dr. Alfred's. Amo nang siling nato nga puro-puro Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radio Pagkolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalag at palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa sinigabahin, mga palanggan ito ng mga tagpalamati o mga nakastandby na doon ng mga greetings, relax lang kamo daraan. Try din na ni Tito We, karon nga mabasa ka mo. Ha, relax lang. Okay, ang basahon ni Tito We sa aton sa sininga hapon para sa aton letter reading, ginsend inisang isa ka babae, isa man ka iloy, ha? Ang ila experience sa ginapangatubang naton sa karon nga pandemic, din-send niya kay Tita We sa messenger, ari diri basahon ko ina sininga hapon. Okay, standby para sa aton sulak sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang atong sinitagpadala karon nga hapon nagapatawag sa ngalan Miss Mary Negros, no? Miss Mary Negros gidya mo gina. Ang iya sinilansay kay Tita Wilma nagasiling, Good PM Tita Wilma, please hindi lang mention mga names namon. This July 2021, amuni ang natabo. Pulo sila sa balay ang nag-abot. Si Gintrang Kaso, sunod-sunod. Si Gintrang Kaso, sunod-sunod na dayong sila tanan nga pulo. Tungod, Gintrang Kaso sila, naghina ila immune system. Pati pagkaon, wala gana. Kag hindi maasikaso kay tungod
may ginabatsyag sila tanan. Nag-abot ang time na naghina ang isa sa ila. Kag si tatay, kay may history siya. Na-stroke siya. Amo ang natamay. Gindala sa hospital, positive dayon sa COVID. Saksakan ka respirator, in GP, kasakit ba siya kun? Nga ang sakit din trangkaso lang, nahulog sa COVID. Tanan sila, Tita Wilma, automatic pag-swab positive. Sa balay, kasubo ba siya gun? Nga isa niyo katatay dalon sa ospital para mabulong. Kag mag-ayo. Ang ending, mapatay. Kag infamy. Nasubo ba siya gun? Sang isa ka pamilya na may nadula. Kag sagto nga time nagakasubo bilog nga pamilya. Kag ako, ari man sa Negros na lockdown. Sila ako sa tabok dagat. 24/7 ang akong monitor. Kay ato man dito ang duha ko ka bata. Prayer kami sa oras-oras kag magkaon. Pero gin-isolate sila. Kag wala sila nakakita ay bisan isa lang sila kabalay. Kasubo gid panumdumon. Kay kasakit gid sang naagyan sang pamilya namon. Pero Tita Wilma, thanks God, kay naka-recover sila. Wala gid patawad nga klase sang virus. Alit sa lawas kag sa amon pamilya. Kag Tita Wilma, sa pag-share mo, salamat man. God is good. God is powerful. Please lang, Tita, don't mention my account. Oo. Tawag lang ko kay Miss Mary sang Negros. Lipot lang ang mensahe ni Miss Mary sang Miss Mary Negros. Lipot lang. Pero sigurado kadamo sang makarelate sa mga pamilya na may isa nga nadula tungod sang COVID. Wala ba lang? Kasakit pa nung dumon nga hindi inyo makita pagkadula na sang kabuhi. Ang mabato na lang ninyo ang iaabot nga nasulod sa urn. Porque kasakit-sakit, hinabad siya po. Pag naintindihan natin ang balatsagong sa inyo bugos na pamilya, Miss Mary Negros. Kaya bisan mga balita lang ina, makita natin ang mga reaksyon ng pamilya. Masubo. No? Ano pagig kasakit bala nga kanan nga miyembro sa pamilya mo, ari ka di ato to sila sa tabok dagat. Nagapasig-away, ha? Pag-abot sang pulo sa amo na nga balay. Ginila na dasig. No, amo na ka dasig kag kapintas sining COVID-19. Kung hindi kita maghalong, amo lang na. Kung hindi kita maghalong, paano na lang? Kung magdamo ang mabiktima sini. Naghambal na si Tita Wihatag na ko sa akong reaction sa imo sinimensay Miss Mary Negros, pero wala ko pangayo sa imo katawran, sorry na nadala ako sa emosyon. Ang mayong hapon lang dira sa imo kay sa bugos mo man nga pamilya. Salamat gid sa pag-share mo kini kay for sure kay damo man sa mga palangga naton nga mga tagpalamati na magka-relate man sa sini nga istorya sang inyo kabuhi tungod sining ginapangatubang naton sa karon nga pandemya. O kinahanglan masakit man na ang mambalang ni Tita Wilma, masakit man ang natabo. Pero wala kita choice. Wala kita choice. Kung kaisa may ara pa nga gut-gut tungod do hindi
Kaya nga, hindi ka mo kakadto sa inyong mata na madula. Hindi ka mo makapalapit. Tungod man sa mga protocols ni kaina para man sa aton kayuhan. Hindi ba na? Nan. Amo na nga kabay nga imo sulat na ini makahatag man leksyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tanpalamati. Kay makonsiderar man nila para sa ila pagpangabuhi. Kag sa iba naton nga mga kauturan dira, basi pa man lang makamuklat sa realidad sa nagakatabo sa aton subong. Kay kun ano kuno, hindi kuno tawi, kay kun ano ang nagakatabo sa aton kabuhi. May rason ina. Kag ang Ginoo na ang nakahibalo. God only knows what's the reason behind kung nga nagkatabo ini sa aton kabuhi subong sa bugos ng kalibutan. Amo na ba lang ambal ko nga ang aton gid faith, ang aton gid pagtuo kag pagsalig sa iya. Hindi gid kita magbuhi. Hinanglan man niyan mapinangamuyon kita, mangin prayerful kita. Bisan sa every hour or kung ano man ang ginahimo mo, kaya ang pagpangamuyo, hindi man kinahanglan nga magsulod ka gid kadto ka gid sa simbahan. Hindi man sila nga ang pagpangamuyo, kinahanglan magluhod ka gid. Hindi man kinahanglan nga magduko ka gid or mag-vow ka gid nga ang imo ara sa floor kag ang imo mga kamot. Yes, kung may time kang may among sila nga lugar nga dapat pwede, pero anywhere, anytime, we can pray. Kay kabalugid kita how powerful is prayer. Di ba na? Tested and proven sa aton halustangan. Amo na siling naton bala bisan ano pa kabudlay sa ginahatag sa aton nga pagpilaw kinanglan. Pabilin kita nga mabakot. Na kung kaisa daw hindi nagkita ang daw hindi na naton makaya, ilagi na ko naton mga palang kabuhi, mamedula. Amo na siling isurrender sa kay Lord. Kaya siya nakahibalo ko nga agi nakuha ang ila kabuhi sa kabalisang rason siya. So, sa tanan, kinahanglan, sa adlaw-adlaw nga kabuhi ang ginatag sa aton. We must be grateful. Salamatan natin. Mahal nito. Mga pagkila, mga problema ang ginatag na sa aton. Sinanglan mo pakatakot kita. Tanan ipugin natin sa iya. Gani ikaw. Miss Mary Negosco. Kabalota kung daw ano ka man kabakod. Iti, siyempre hadlukan ka iloy ka, kabataan mo ato dito. Bako gid na. Nakasiling ka nga, God is good, God is powerful. Yes, wala sa may makatupong sa iya, gidya. Wala sa makatupong kay siya aton creator. Damo sang nagahandom. Damo sang nagatakos ng iya kaalam, pero wala sa may katakos kag makatupong sa kaalam sang Ginoo, di ba? Ano na let's keep on praying lang Din ka naman karon Tita Wilma makanto na amo na siling ko bala may ang inagyan ninyo sa inyo kabuhi, labi na sa ginapangatuban nga atong subong nga pandemic, kinahanglan gid kita magpakabakod kag maghalong as always. Proteksyon na lang atong kaugalingon. Kung pwede pa lang nga mangin healthy kita tanan para may inubato kita sa sining virus nga inihimuo naton. Kag hindi kita magpasaway para sa atong tanan kaayuhan. Okay, Guro. Miss Mary Negros, lang ang ma-impart ni Tita We sa istorya sa imo kabuhi sa iba nato diri nga mga kauturan kung ano pagkin ang inyo mga inagihan na tungod sa sining pandemic nga atong ginapangatubang. Pwede ninyo share diri sa aton sa This Is My Life. Para mga wala nagapati-mapati man balahaw, nga ituod gali. Ay, kinanglan tagali amo ni, kinanglan tagali himuon amo na. Di ba? So, pwede nyo masulat ka mapadala diri sa aton sa Action Radio. Pwede man sa personal account ni Tita Wilma sa Facebook. Pangitaan nyo lang, search nyo lang Wilma Antupina Sugaton.
may send message dira, send niyo lang ihinago ninyong inyong ngalan. Kaya hindi ko man napagbasa ng inyong account name, kaya ninyo matudod ng ngalan on air. At pwede kaya kung ano mga ma-encounter ninyo ng mga problema or experiences na makatag sa inyo, instead sa makatag sa inyo leksyon, pwede din ninyo ma-share. There is a "This is my life." Muna siya gintawag na "This is my life." Kaya mga nagkakasgat, amo ining nagkakatabo sa atong kabuhi. Kaya hindi kita magkakuya. Kay wala kita nagaisahan nun kung ano man kasakit, ano man nga kahuyanan ang nagyan naton sa kabuhi. Wala kita nagaisahan nun. Lain-lain lang nga eksperyensya, lain-lain nga pagtakos sa aton. Yung mga pagtilaw nga nag-aakos sa aton kabuhi. Ha? Okay, so salamat Gid sa liwat kay Miss Mary Negros sa imo sinisulab. Di ko mapunggan, sorry lang Gid, pero tao lang tamo na. Okay, ito, Alas 2:23, Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton anay, dira mga kauturan man, Tita We. Sa aton, mga ginabulubat siya, da ba lang, arthritis, o kondrayuma, pagpalangapoy, pagpalanakit sa kalawasan, ara ang aton panyawan liniment oil, na? Ang said panyawan liniment oil, kang panyawan manunggal ina, amo na ginimo nga oil na para sabat man sa inyo. Pag kinahanglan kag nami ni siya sa inang mga mapilas ka, hugasan ng kagpatuluan, o mga katul-katul sa inyo dire kabatan, limpyuhan kagpatuluan ng sang panyawan liniment oil. Yes. Makita ninyo nagamala siya. Makita din ninyo. Kag, syempre, aplas-aplas with love, para sa mga pagpananakit sang lawas, likod kung magbatsag ka back pain, no? Sa lower back mo, or dali sa balikawang mo, basta sa batiis, aplas-aplas with love sang panyawan liniment, okay. Pero kung magbakal ka mo sang panyawan liniment, make sure nga kung magbakal Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balat. Okay, manamyaw bla na istawe, dalagi lang. Manamyaw, tabla, mga talamyawon to online da, John Mar Danipe. Hello, good afternoon. Hi, naka-relate man ko gani, tita. Okay, mayong hapon lang dira sa imo. Sa mga nakaupod sa eton live, Miss Margie Haniva, good afternoon. Sa Bugusman nga pamilya, Meleli Uligo. Ano naman ang imo facial expression, imo emoji ay. At Tia Kim Iriman, good afternoon, Tito Wilma. Erwin Dicatoria Gonzalez, good afternoon, Tito Wilma. Pamati kami sa imo program number 1 diri sa Maaw. Thank you, Sir Erwin. Salamat, Gid.
Ramanda Sinday Giselle Franco, thank you, Gid. Mayong hapon man sa ilan ni Sir Noel Amar, Mr. Malili Uligo, Ma'am. Lily King, kag Ma'am Christine Minies Villalobos, thank you, Gid. From Alex Montesa, salamat, Gid. Kag, aras siya, suway pa. Good afternoon, ma'am, sa pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kay sa pamilya Chongko, St. Gransville, madamo gid nga salamat. Alex Montesa, silinya, sino birthday, ha? Happy birthday, imo birthday. Nag-greet ka na, happy birthday. Salamat, gid ko no sambal ni Mileli Uligo ay, wow, Ma'am Lani Heromiano, kamusta ka mo dira sa tabok dagat mayong hapon? Ara man subong nagaupod sa aton. Mayong hapon monitor lang ko di mo na hambal ni Ma'am Lani. Advance happy ara gali. Advance happy 70th birthday kay Papang Joe Dialagdon sing Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Christine Minies Villalobos, mayong hapon titawe. Monitor lang kami din sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Tawe, kindly greet advance happy birthday to Chinky Dialogdon, damo sa ilaba, sa Don Salvador Benedicto from Phoenix, Arizona, USA. Okay. Cory Vidaha, mayong hapon ko sa tanan watching from Kuwait, Miss Cory. Yes, mayong hapon lang da sa inyo. Salamat, Gid. Kag mayong hapon, Tita Wilma, stay safe, Gid, sa Action Radio. Okay, basta may pagpangamuyo, okay, Gid. Yes, Miss Anna, no? Thank you, Gid. Okay, hasta lang danay si Tita We, balikan ko lang kar ng iba na ton nga mga greetings. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karuntag sa gihapon kita magapadayon inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampingan padayon aksyon radyo Una sa balita
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nagkahintangan Sa DTX pa. Sabi ang pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sa sini nga bahin, ang ato naman FYI tawi, ano matag nato nga informasyon karon nga hapon hindi daw nakatag niya sa akong interest kay ti amak mo masabing ni siya nga first official animal frontliner na so makabig siya nga pinakauna nga dog frontliner pero wala na siya, nagtaliwan siya na si Chi ang ngalan sining first official animal frontliner nga ini. Si Chi ang ngalan, kita nyo may ID pa siya, bigla barangay dog frontliner. Si Chi. Ini ang masubo nga balita nga gin-announce sang ila Public Information Office, PIO, dito sa Manila. Gin-post nila sa ila sa Facebook page. Ang bibig, ang mga bibig, hindi naman yun itawi man. Ang remains or bangkay ni Chi, ginlubong, abi ninyo kung diingid sa Manila North Cemetery. Last year, nangin trending ni si Chi, taging kilala ni siya bilang pinakauna na animal frontliner sa barangay 329 or 329 sa Manila. Sa kamaturan gintagaan man na siya gani amos mention kagara makita man ninyo kung
live ka mo nga may kaugalingon siya nga ID nga may pirma sang barangay chairwoman nila nga si Ruby Villa Santa bilang opisyal nga pagkilala sa iya bilang frontliner na kag si Chichi hindi ni siya siling gid siya nga inang ginahuptan ginaatipan kag ginapalangga nga klase sang ido kundi layaw nga klase sang ido no stray dog si Chichi ginakop lang siya sa isa ka kagawad sang amo nga barangay nga si Jean Ramos kag nagserbi siya bilang frontliner kag kabulig sang barangay sang pag-umpisa kag pagdagsa sang pandemic nga ini ba since last year. So ginahagin kasi dunggan man sa sang lokal nga official sang amo nga barangay sa barangay 329 dito sa may Manila na bisan sapat lang na kung makabulig sa aton di ba? But anyway, ang ido, gudi mo ganang pinaka-friendly, di ba? Oo, kagkanami man. Okay. Amo lang na informasyon nga ma-share ni Tito We sa inyo sininga hapon. So, kadtuta sa may horoscope, na? Sa horoscope. Ang horoscope para karon nga adlaw Lunes, Agosto 2, tuig 2021, bantayin ninyong inyo tansa sa zodiac sign. Okay. Unahon naton anay ang zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo amo ini ang mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Sobot silingon ko naga-celebrate ka sang birthday mo subong Leo ka, di ba? Ari Leo. Kung ano man ang imo desisyon buhata. Buhata himua ang sikang kung ano man ina para mabalaan mo ang mga kinahanglanon mo nga i-adjust, dapat mo nga himuon para sa imo ginaplanong ina. Hindi ka dapat madulaan sang paglaom. Kaya nga, suno sa imo horoscope, basta may kabudlayan, mag-aayuhan ka. Basta nagasakripisyo ka, may padulungan ka nga maayo. Gani, kung magpakabakod ka, maging successful ka. Di ba? Maswerte mo nga mga numero, Leo. 23, 26, 23, 36, 49, 15, kag 50. Cobalt blue is your lucky color. Ara, kung nag-aupod man sa aton, ang class Iloilo, PA, na sang PA, nag-greet lang na aton, PA o Philippine Army, I don't know. Basta sila nakaintindi sa hila nga ginapadala kay Dinawe, no? Kay Tuto PJ, Migang Isabel, Joy, Mami Lumen, Ma'am G, Sir Nulan Kids, men yung ibog kay PJ. Okay, thank you, kids. Yes, Ma'am, thank you, kid, no? Okay pa dayon si Tita We. Kadto ta kay Virgo, ha? Kadto kita kay Virgo. Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo ni mo horoscope karon nga hapon. Kung ano ang gusto mo, akuon mo. Para, yes, kung anong gusto mo, akuon mo yan imo na ikagustuhan ang ginhimo mo. Para maging malipayon ang kabuhi mo. Hindi mo na yung choice, di ba? Hindi na yung choice ang pamilya mo. Hindi na yung choice na kung sinuman. Imo na iya kagustuhanan. So, kung imo gusto, siyempre dapat enjoy na maging malipayon ka. Dali lang inom tanay tiki, nagkaptol tutunan tawe. Nan. Amula na ihakon pa nagamit karmi. Okay. Libra. Ang mga Libra naman, Setyembre 24 to Oktobre 23, o ilikawan mo ang magpanghusga. Hindi ka dapat mangin judgmental na Libra. Kinanglan, hindi ka mag-amos na hindi na siya namin nga kinaiyak. Sorry. Kung ano ka, batuna. Kung ano ang kaugalingon mo para sa imo, batuna. Dali lang din bala. Nan, muna siya tawe. Isa pa. Abi mo sa tutuon lang Libra. Kung accept or baton mo, siya. Kung accept or baton mo, kaugalingon mo, maging malipayon ka. Diba? Kung kumabaton mo kung ano ikaw, matunan mo,
ang balatsagon nga makontento ikaw sa kung ano ang ara lang, no? Di ka namin, ang balatsagon mula tuod libra na sun iba lang. Hindi pa pangitang wala. Anon mo ko, amo na naman nabutan sa imo pagpanikasog para sa kabuhi mo. So be it. Kag-enjoy mo, pasalamatan mo, kag-enjoy mo. Kasi may dugang kayo na nga amot. Basta mag-amo ka na, ha? Mas swerte mo naman nga mga numero 36, 10, 14, kag 22. Ruby red is your lucky color. Scorpio, mga Scorpio na taong October 24, tugtog Nobyembre 22, o insindihaman ng imo pareho sa palibot mo na, ha? Scorpio, hindi nga ikaw nang dapat insindipon, kinanglan kabalo ka man maghatag konsiderasyon, kag-ari man no, ihag mo, sunod sa imo horoscope, ang kamatuoran. Batuna ang kamaturan, saksa ang kamaturan. Kay halin or gikan sa kamaturan nga ina, dira ikaw makakuha sang energy. Dira ikaw makakuha sang imong pwersa. Kung ano man hindi napaabot mo, yes, maangkon. Mas suwati mo naman ng mga numero 7, 22, 29, 30, kag 31. Lavender is your lucky color. Ang mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Wow. Daw, ang mga choices mo bala in life, daw tama ka baskog na amo inang ginaangkon mo nga regalo nga wala sa iban. Amo nang gift mo nga wala sa iban. Kaya ang choices mo, tama gid ka baskog. Basta tandaan mo lang, hindi ka din magkalipat sa pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sagittarius, mga maswati mo naman nga mga numero 23, 45, 14, 21. Pine green is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Ang imo honesty, amo inang makabulig sa imo para sa kaayuhan. Ang katampad mo sa sa tanan nga bagay. Hindi lang sa trabaho mo, hindi lang sa kaugalingon mo, kundi sa tanan nga bagay. Padayunan mo man ang imo determinasyon. Tungod kon magapabili ng imo determinasyon para sa imo kabuhi, malampuwasan mo ang problema nga ginapangatubang mo man subong. Mga masuwati mo naman nga mga numero 43, 58, 9, or 29, kag 13. Mocha brown is your lucky color. Nabatian natin tayo sa Gazotic sign para man sa itong tayo sa horoscope. Alas 2:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang, mabalik pa si Tita We sa ikaduha nga bahin pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercial. This portion is brought to you by Naproxen Sodium is the sa kaalwan sang Tanduay Light. Gamalabin tutunlan ko mo na. Okay, okay lang na, hindi bala, Miss Jane. Miss Jane Candido Hildore, thank you, gid mayong hapon sa imo. Okay, di na tato. Mr. B-Boy, Beboy Villasor, Vanessa, and Doc Matt, Mayo, Noel Amar, ara sila. Alex, Melilio Ligo, damdamo sa inyo, kamuman, no? Michael June Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gida Inday Chinky, na. Kumusta man sa tanan nga tagas Country Homes Phase 1 and 2. Ada lang sa Phase 1 ni Inday Chinky, na. Inday Chinky Dialagnon, yes, thank you, kid. Julutao, Afternoon Action Wilma watching at La Carlota City. Tita Wema yung hapon sa imo pag-greet lang liyog pamilya Marinay kag liyog man greet Lola Erlinda. Gapamati kami diri sa Transistor Radio. Kag tawi ask lang ko kung pwede ka padala sulat pero nga hindi ta ka mo-search tawi abaw anan no na Raymond Ligaspi Pineda i-search lang kag i-send kay mabato na ni Tita Wilma. Noel Cabalcar watching from Victoria City. Agnes Espirito, Action Radio, good afternoon. Action Radio Bacol, good afternoon from Agnes Espirito ng Pasig. Good afternoon and happy listening to you, ma'am. Good afternoon po, Martin Aliling. Julie Militado Patrimonio, good afternoon to her watching from Singkang.
mga ka-action, more power, Action Radio Bacolod, stay safe. Good afternoon kung hambal ni Jamel Florendo. Aljon Barutil Defensor. Mayong hapon, Tito We Idol. Salamat, kid, no? Diding Aluhamiento. Action Tito Wilma, good afternoon. Paul Vincent Bonganciso. Praise God. Stay safe from Kuwait. Likewise, sir. No, thank you. Good. Feby Habagat, yes. Martin Aliling. John Mar, yes. Nag-greet na ka John Mar. Gahulat-hulat sang akon. May huwagin padala ka din nga sulat, yes. Nelita Vinyas Moya, good PM. Inday Wilma. Kay Raquel Di Maala. Hello, Miss Wilma. Ito pinasugaton. Good afternoon. Monitor lang kami din sa Barangay San Juan, Pontevedra. Okay, thank you, kid ma'am. Kay Mike Jan sa Moldiseva. Sa Moises Padilla, tamyaw ko lang, tamyaw ko lang, Boylugan Brotherhood, salamat, Gid. Mabuhay, Action Radio Bacolod. Thank you. So, enough lang na, anay, ha? Kung malabutan ko pa ng iban karon, relax lang ka, modera. Ha, Yolanda Delicano? Okay, salamat, Gid. Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga Time, alas 2:50 na. Yes, magapadayon si Tito Wilma sa pagbasa sa mga nabili naton nga mga zodiac signs sa karon nga hapon. Pero antes man kay kay Inday Norma, Inday Norma, Inday Grace na yung hapon, kay Bibi Roxton, Inday Sally, yan, nara sila ko sa pamatiman ng Perla, kay Inday May, dila man sa vet store sa salamat. Kay Ad Espartero, kay Dingding Mandulado. Okay. So, kadto na kita. Sa pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign. Aquarius, Tita Wilma, na? Sa mga Aquarius, ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18, magabago ang trend sino sa imo horoscope, Aquarius. Gani, kung ikaw may negosyo, hindi mo gid pag-itudo ang kapital. Kaya nagbago ang trend, no? Tunan mo ang imo himuon antes ka magsulod. Na-get mo the point? Kung wala man ikaw negosyo, kung ano man ang diskarte sa kabuhi mo, kinanglan hinay-hinay man. Hindi man mo padaso-daso. Okay? Maswerte nga numero sa mga Aquarius. 8, 26, 49, 33. Between yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces nga tao Pebrero 19 tugtog Marso 20, ang desisyon nga himuon mo, abi mo Pisces,
Ang imo desisyon nga himuon amo inang mangin turning point sang imo kabuhi. Happy ka subong adlaw kay nga makaupod mo naman ang palangga mo sa kabuhi nga din siya nag-abroad siya or trabaho niya sa ibang lugar na or nag-work dugay-dugay ara naman ana. Mga maswati mga numero prices 8, 26, 49, kag 25. Raspberry red is your lucky color. Mga Aries. Ang mga Aries na tao, Marso 21, tugtog Abril 19. Sa wala mo ginapaabot ng sitwasyon na wala ka ba na nag-expect sa Aries? Makilala mo kung sino gid ang matudtuod nga nagabatyag sang imong sitwasyon. Meaning, kung sino gid bala ang nagapakita sang ila concern sa imo nga wala lamod sang pagpakuno-kuno. Amo na nga hindi ka sili nga basta-basta lang magsaling sa bisan kay sino. Ha, Aries? Mga masuwati mo naman nga mga numero 30, 10, 14, 21, kag 32. White or dove white is your lucky color. Forte. Tatuan natin ang zodiac sign na Taurus. Ang mga Taurus naman, na tao Abril 20 to Mayo 20. Ang imo inner being, ang kaunggan sang balatsyagon mo kag sang imo pagkatao. Amo inang imo manindiya sa husto nga banas tao yan. Hindi ka basta-basta yung mamati sa mga hinuring-huring o kung sa kung ano man yung ginaduhol sa imo na istorya. Para hindi ka maninyat. Amo na bala? Para wala kasang lainan sang buot. Ay, abay, ilan ba sila ya? Importante is ikaw happy ka, may peace kaya sa inyo kaugalingon. Never mind them. Kaya maswerte mo nga, hindi ka mayroon hindi maglinong, hindi makabangalip mo, di ba? Taurus, okay. Maswerte ninyo ng mga numero 5, 15, 31, 42, 28. Hot pink is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman na tao, Mayo 21, Tugtugon 21. Since ang mga Gemini karon nga adlaw, happy sa mga matapos nila nga trabaho. Sa trabaho gininyo nga sa work ninyo, o trabaho ninyo sa sulod ng balay, o kung mga obligasyon ninyo, responsibilidad ninyo. So makabatyag ka mo sang kalipay. Kagpadayon naman ang disiplina sa kaugalingon mo para permi ikaw nga malipayon. Maswerte mo naman nga mga numero 23, 25, 49, kag 15. Neon green is your lucky color. Kag ang katapusan natin yung zodiac sign Cancer. Ang mga Cancer naman na tao kung yung 22, tugtog kung yung 22. Makita mo ang ginatawag na stability. Stability sa imo palibot. Pero hindi ka din magpadali-dali sa pagdesisyon. Hinay-hinay ka man. Kag isa pa din Cancer. Halungan mo ang imo ikaayon lawa. Importante din. Then stay healthy and safe. Magtuwanti mo naman yung mga numero 53, 26, 49, kag 21. Vanilla brown is your lucky color. Nabatian natin tayo sa zodiac sign para man sa itong tag sa kahawis ko para karon nga adlaw. Una nga Lunas sa bulan sang Agosto, 22, tuig 2021. Wow! Still have year. Monitoring lang kami dito sa Quiapo, Manila. Yes, thank you. Oy, halong kamo dira kay naka-SCQ ka mo, ha? Yes. Wilma Inocencio Cabarles, thank you, Diad. Kasinda Yolanda Delicano dira. Salamat, Diad. Kaginda Virtual Tinda, monitor lang always from Talin Homes. Gihapon, upod mga apo ko, they stay safe and healthy. Always sit away. May God bless you and your family. Likewise, Ma'am, thank you, Diad. Kagkay din Fasil, aga monitor kami from Guanzon, Mansilingan with Mama Sara, kag Pulpul, kay God bless gid sa program mo. Okay, salamat din Fasil. Okay, nice to Wilma, thank you for my horoscope, Leo. Santo gid. Watching live from Barangay Matabang, Alan Cape, Arcalia, Isconde. Okay, kag yes, I know you, Tito Wilma. I used to ask you
to read sang reading sa aton mass dira before. I used to ask you to read some reading sa aton mass dira before. O gina-imagine ko, sige ma'am, thank you, kid. Thank you, kid. This is wala. Nakikita mo naman ang sitwasyon ko, no? Fermi Espanyola, watching live from Barangay Luputan, Kabangkalan City. Always monitor pangamanhod ko, Kiana, Janine, and Danica Joy. Watching live from Barangay Matabuang, salamat, yes po. So, enough lang na ahanay ha. Kaysa siningabahin si Tita Wilma, mga bayad sa inyo, at din ninyo ako sa pagpangamuyo sa Orasio Imperata, batok sa COVID-19. Orasio Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sa pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sinintion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. So, padayon kita sa pagpangamuyo sa aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so salamat good sa padayon ninyo nga pag-upod kay Tita Wilma tag sa kahapon, no? Lunes, Tugtog, Sabado, sang atong pagpangamuyo sang 2 o'clock prayer, kag ang orasyon para tabato sa ginapangatubang naton sa karon nga pandemic and COVID-19. Padayon gid kita as always, pray kita upod ang aton pamilya para ang tanan aton man malampawasan, kag sundo naton ang mga dapat naton himuon. Para nga maging safe ang bugos na pamilya kan aton man mga kauturan. Pero sa siningabahin, si Tita Wilma magapaalam na tungod wala na kita sa panahon. Ang aton anay Bible verse for the day nga mabiling sa inyo. Halin sa Matthew chapter 7 verse 15. Watch out for false prophets. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves. Kaliwat, madamo din nga salamat mayong hapon sa tanan. Abwas na naman sa aton pag-updanay, standby na sa matahong nga drama ng pahis ng paghigugwa. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.